Pulis nga nag-AWOL sa serbisyo kagintudlo nag-kidnap sa mag-iloy sa Estancia, arestado. Sospetsado hugot nga ginapanginwala ang krimen. Gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento live. Daryl? Adrian natigayon nga makuha kag masalbar sa mga otoridad sa sospetsado ang biktima nga mag-iloy. Diri sa Iloilo International Airport na rescue ang mag-iloy nga biktima sang kidnapping. Tuyo na ini nga dalon sang suspect papalawan. Gani sa madasig nga pag-akto sang Provincial Women and Children Protection Desk na tigayon nga madakpan ang suspect. Gipandar niya yung motor, kaya nagamotor niya siya. Nang natingala lang siya nga may nag-angkas sa iya nga sa likod niya, sa motor niya, tapos nang hambal siya nga, upod ka sa akon, hambal niya kay hindi na kumapuli-puli. Base sa investigasyon sang Iloilo Police Provincial Office, WCPD, Nobyembre 9 sang gabi sang ginkuha ang mag-iloy nga sanday Cherry Pie Teham kag Maria Corina Teham sa Estancia Public Market. Sa panaysayon sang duha, ginpilit sila nga pasakyon sang sospetsado sa motorsiklo. Naga-text sa iya utod, ika-communicate siya sa utod nga gapa-rescue sa buligan siya. Ginkilala ang sospek kay PO3 Abmel Bangalisan, 38 anyos, sang poblasyon Carles, Iloilo. Hindi na iniaktibo sa serbisyo kay nag-absent without official leave o kon AWOL. Si Bangalisan ang assign sa Tubungan Police Station sang nag-AWOL. May impormasyon man nga na-assign ini sa Estancia, gani nakilala ang mag-iloy. Based allegation sang biktima, pagpakadto pa lang nila sa airport, nagambal na ang pulis na to. Na once nga mga sang bulig sa mga pulis, magwa-skandalo ka para makatrack sa atensyon nga mahalata nga no, mapakamatay ako. Ginpanginwala sang suspect nga iya gin-kidnap ang mag-iloy. Nagaplano lang ini nga ilagaw ang mag-iloy sa Palawan. Wala ko na sila ginpera sa wala sang kidnapping nga natabo man kag harassment. Upod kami. Balis ka din sa investigasyon sang kapulisan, nakakuha sang kahigayunan nga makakontak ang iloy nga si Cherry Pie sa iya utod, rason nga nakapangayo ini sang bulig. Yara subong sa kustodiya sang Kabatuan Police Station si Bangalisan kag nakatalana nga pagapasakaan sang kaso nga kidnapping kag violation sang RA 7610. Adrian, wala sa payan hugot ang pagpanginwala sang sospetsado na tuoy sa ginbuhat nga krimen. Yara siya subong nahunong sa Kabatuan Municipal Police Station. Adrian? Daryl, gusto naton mahibaluan kung ano gid bala ang matutuod nga koneksyon sa tunga sang nag-AWOL nga suspect kag sang biktima nga nakalabot sila sa amo nga sitwasyon. Daryl? Amo pa ina ang ginapadalman sang Iloilo Police Provincial Office Women and Children Protection Desk kun bala ano ang kahilabtanan sang biktima sa sospetsado. Sa subong, padayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan na tuhoy sa natabo nga krimen. Adrian? Madamo nga salamat, Daryl Marie Sarmiento.